Sa number 4, isa ka Bacolenyo nga vaccinologist nga base sa Switzerland ang nagsiling nga posible sa first quarter o kung second quarter sa madasong nga tuig mayara na sang vaccine para sa COVID-19 nga mapagwa ang duha ka drug companies sa Estados Unidos. Pero hindi gilayon ini makalambot sa pungsod Pilipinas bangod sang pila ka mga kabangdanan. Aton nabaluon sa report ni Marty Go. May duha na karon ka pharmaceutical company nga nakalabot na sang 95% efficacy ang ila gina-develop nga vaccine para sa COVID-19. Suno sa vaccinologist nga si Dr. Melvin Sanicas, sarang na ini nga bakuna nga mahatag sa publiko pero kinahanglan pa ini anay makakuha sang approval gikan sa Food and Drug Administration sang United States of America. Ini agud masiguro nga wala ini sang makatalagam nga side effects sa isa ka persona. Ginapaabot nga sa first and second quarter sa madason nga tuig mahimo nga mabaligya ang bakuna sa publiko. Pero ginpahayag ni Dr. Sanicas nga hindi gilayon makalabot sa Pilipinas ang bakuna bangod ang World Health Organization ang nagtukod sang ginatawag nga COVAX facility para mahatagan prioridad ang mga pungsod nga tuman nga nagakinahanglan sang bakuna. Ang aim of this COVAX facility is to distribute the vaccines to the countries that need it more. And ang ilang ang ilang criteria is to basically make sure nga hindi bala i-hoard sing isa ka specific country or region ang vaccine. So for example, let's say grabe gid ang pagsaka sing cases sa India or let's say Brazil. Syempre they will prioritize a bit those countries kay grabe to ang situation. Iya man ginpahayag nga hindi man gilayon makahimo sang tuman kadamo nga bakuna ang mga drug company para mahatagan ang tanan nga pungsod sa kalibutan. Gani hindi mapatod kung san-o ang bakuna makalabot sa Pilipinas. Realistically, these two companies, even if they try their best, they cannot produce billions of doses, di ba? And these two companies, ang vaccine nila, you need 2 doses. So if you want to vaccinate, let's say, 1 billion people, you need 2 billion doses, kay 2 doses per person, di ba? Isa man sa dako nga panghangkat amo ang transportation kag storage sang ini nga bakuna bangod kinahanglan ini sang tuman katugnaw nga facility. Samtang nagahulat kita sang bakuna, nagapanugyan si Dr. Sanica sa publiko nga magsunod lang gid anay sang minimum health protocols nga ginapatuman sang gobyerno agud mapalayo kita sa COVID-19. Marty Go para sa Digicast Negros.